Kasi manwa, kabaluwala ka mo nga diri sa Bago City, may isa ka tumandok nga nagapanag-iya sang isa ka dako nga kumpanya sang tsinelasan? Tuod ka nung Ray? Oo, hindi siya na. Siya ang nagapanag-iya sang Isla 7107. Gusto mo na siya bala makilala? Gusto ko na sa makilala nung Ray. Ano bang atong ginahulat? Kilala ko naton siya diri sa Inspirasyon Bagunhon. Mga kasimanwa, upod na naton subong si Tita Imelda. Kamusta ka subong, Tita Imelda? Di pa hindi ako subong, kay ari ako sa bangko. Tita, gusto namon may baluan about sa life mo diri sa Bago kung diin ka nag-eskwela elementary kag high school. Diri ako ginbata sa 1966 diri sa Mati Street sa Barangay Poblasyon sang Bago. Kag diri man ako nag-elementary sa Bago Elementary School, and then nung high school ako sa Ramon Torres Memorial High Schools at nag-graduate sa 1982. Tita Imelda, pwede mo bala ma-share sa aton nga mga kasimanwa kung paano nag-start ang imong nga business? Okay. I started as a sales representative 30 years ago. So, nag-work ako with Dunlop first, and then after 2 years, sa Puma. And then, after 5 years, ginkuha ako sa Planet. I don't know kung kilala niyo si Planet, no? Yung mga sleepers, no? And then, habang nasa Planet ako, I started to learn how they do the business. Kaya ginpa-handle sa akon ang marketing department. So, after that, after 17 years of experience sa Planet, naghalin ako sa Planet and I started to put up my own business. Because most of my customers nagahambal na sa akon nga dapat ako na talaga ang mag-business. Kay tungod, ako naman talaga nag-handle sa mga businesses, sa mga negosyante. So there, I started my own business 10 years ago. Tita, who inspired you to put up the business? Actually, duwa. Ang una, ang ako nga Isla team, nga sila gid na ang nag-push sa akon and who believes talaga sa akon nga mission, vision sa business. And second is my father. Ang father ko nga naghatag sa akon sang maayo nga edukasyon, kag siya man ang nagtudlo sa akon nga maging generous. And he always reminds me nga we are just a manager of money and channels of blessings. Tita Imelda, since ikaw nga isa ka businesswoman, mangayo kami bisain mo sa mga business tips para sa ila. Una, you have to establish your name and then build your relationship with your customers. Kay balan mo, ang relasyon sa mga customer bala, amo na ang importante, hindi ang kita. Kay mabalaan na sang inyo ng mga customer kung ginaisahan mo sila o hindi. And do not think of big profit, anay, no? 30 years ago, in-establish ko ang name ko sa field of selling. And when I started my own business, that was the time nga ang mga customer ko nagsuporta na sa akon, no? And then, sa nag-start ako actually sa business ko, I don't have enough capital for my business. Pero sang gin-announce ko sa mga tao na gusto ko mag-put up sa negosyo who wants to invest, about sobra-sobra ang gusto nga mag-invest sa akon. And you know why nag-invest sila sa akon? Because I had established my name, a good image. And thirdly, ang isa pa pinaka-importante is you have to be adaptable and adjustable, no, sa new ideas. Nga kadamo subong sa mga changes sa aton pareho sa camera sang una, no? Kinlanlan naton nga, do you know, nakaabot ka na sang camera nga may negative films,
Wala pa. Te, amo na abdanan namon. Ti subong ang ginakuan mo, ginausar mo as camera. Exactly. Smartphone na subong ang ginakuan. Ti, kung hindi ka to nakaupod sa change, hindi mo kakabalo sa pagkuan sa change, mabiyaan ka, left behind ka gid, no? Kag sa una, hindi bala magbaligya ta kinahanglan tabut, no? Hakwaton tang produkto ta, i-offer ta sa kung sino-sino. So, amo sina nga kinahanglan pagid naton ina nga bagay nga maging kabalutan, magiging flexible kita para isa lang kapindot sa smartphone mo, may online selling ka na. You have to be adaptable to changes. So, Tita, what secrets of success would you like to share to everyone who are watching? Simple lang yung sikreto ko. It's more on passion plus action equals success. Passion for my business. It's like loving what you are doing, no? And not thinking of big profit, rather thinking of how you can help. When I was young, no, when I was still a kid, mahilig ko magbaligya sang bayabas kag Indian mango kag mga candies sa akon nga mga classmates, no. Pag dako-dako ko jutay, na-promote na ko, gabaligya na ko sa plaza sa una, sang mga soft drinks kag sandwich kag balot. Amo na ang akon nga ginabaligya kag wala gid ako ya makuya. Kag ang ginansya ko, ginabakal ko ina sang mga gifts nga every time nga may naga-birthday, amo ina ang ginausar ko nga kwarta para ihatag sa ila. And second, do not be afraid to fail, but rather be afraid not to try. Ako, damo-damo, git ko yung failure sa una, antes ko maging successful. Kapilagi ko yung ma-fail, no? And also, every time, pero amo na gani, nga every time ko ma-fail, gatindo git ko tayo. Kag magsige na naman try. So, siling bala nila, try and try until you succeed. And the last but not the least, very important git, put God first. And always ask for guidance. Tita Imelda, if you are given a chance to mentor the Bagonhon youth, what would you tell them? Sa mga Bagonhon youth, ang mahambal ko lang sa ila, no? They have to study hard, find their passion, and focus on it. Finish their education. Do not be corrupt and greedy, but rather be honest and think of how you can help the needy. Tita Imelda, how do you want to be remembered by our fellow Bagonhons? I want to be remembered as the captain of the ship who brought the people to the promised land. Go after contentment, real friendship, generosity, kindness, and service. From now on, when you see slipper, it won't just be slipper. When you see slippers, you see it as an inspiration, a source of hope and encouragement that reminds you that kahit ano pa kabudlay, I know and I believe in you, graduates, that you can do it. Congratulations. But I have a surprise for you, students. Yes, all graduates, you will receive a pair of slippers and faculty and staff. Thank you very much. Mga kasimanwa, sigurado kami nga may natunan naman kita sa ating interview sa sini nga episode.
Tandaan naton sa maayo nga diskarte kang pagpaninguha, makaangkon din kita sa maayo nga badya. Ako gali si Manong Ray, Kag ako si Inday Shana, atong dumdumon, basta tagabago, maayo! kita ay kita liwat sa sunod nga episode sang Inspirasyon Bagunon!